sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. Agapasang banwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio. Salamat. Bayan nga po naman sa ating mga palanggang mga tagpalamat yung atong lang po pangamusto sa inyo tanahan para yakaroon nga adlaw Lunes na Lunes o Tita Wilma, una nga Lunes sa bulan sang Setiembre. So, subong adlaw Setiembre siya kat 2020. Kamusta? Da masubo. Masubo para sa iban da okay lang, pero kabalugin kita sa atong sitwasyon sa karon. Especially sa sinigi na pangatubang natin nga pandemic ng COVID-19. Kamusta lang sa aton dara mga kabataan nga sa aton panimalay, ang mga work from home, ang aton mga lola kag lolo elders, siyempre mga senior citizen naton. Masiling sa wisan open ni matapos man. Taog yun lang tani padayon. Sa kutob sa malabutan, kang aton pagpangalagan kag paglingaw sa inyo, kag sa kahapon diri sa This My Life, magluwas diri sa Ciudad San Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa isla sang Negros Central nga bahin, sa mga kaiting natin nga mga kaislahanan. Medyo masubo-subo siyempre yung sitwasyon namon diri sa Ciudad San Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental, tungod man sa mga resulta nga nagagwa, angot sa mga infected sa COVID-19, pero hindi kami paso kami diapon. No? Sa pagpapag-away, bisan hindi naton makita ang coronavirus. Muna ba lang siling tapadayon lang sa pagsimod, siling mga ginatimo sa ito ng mga health protocols, diba? Ang mga restrictions, mga dapat na hindi natin dapat himuon. Himuon naton. Ay magkapaayo para sa atong tanan. Mga anak, no, hindi naman na magkapangasig sila, diba? Samtang nagaligad ang inadlaw, siyempre inuras, si Wilma, inadlaw, nagaligad, sinimana, binulan, dugay-dugay, di siyempre na. Kaya siyempre, hindi man kita mag-untat sa pag-countdown before Christmas Day and before New Year sa pag-welcome sign to 2021. Siyempre, sa itong countdown, Tito Wilma, ano na gani, we only have 109 days before Christmas Day, December 25, kag 116 days before 2021. Bisan kita nga may mga buot na, kita nga mga ginikanan, kita nga mga tita, no? Ang mga lola kag mga lolo, bisan paano ang kabataan niya, hindi din na iya magsiling nga wala Paskwa, di ba? So, then natin ipa-intindi natin sa itong mga kabataan. Ang ka-importante sa pagsunod natin sa mga dapat natin himuon para kita ay maging safe, para hindi kita matapitan sining coronavirus na ini. Okay, so buong adlaw, di ba, kahapon, amaring siling kahapon, no movement, di ba? No movement, kasi wala din honor, ang mga ginisyon HQP, kasi iban wala pa man kahapon mo, di ba? Basta Domingo adlaw, sumugod kahapon, and then sa maabot naman nga Domingo, sa 13 sa Setiembre, may home quarantine pass ka man o kung wala pa siya hanay gid, di ba, tawe wala guwaay kung amo naman lang ng solusyon, abi nga hindi naton inapag-isahan hugpungan tanan, updan tanan, suportahan tanan, di ba mga anak? Kahit si masubo hindi diri sa Ciudad San Bacolod, tama ko mo to kahapon ng update to, sobra siyan iya ang nadugang, di ba? Sobra siyan ang nadugang. 100 bala siyan. Kaya kung makabataan, nung siyan gani, ano man siyan ta? 100, sobra 100 ang nadugang sa record na tonderiya sa Ciudad San Bacolod. Sila to 143 ang bago na nadugang sa mga infected sa COVID-19. Sila na tawi ho, 1,866 na ang kabugusan sa mga confirmed cases sa Bacolod. Siyempre, ang sa probinsya naman sa Negros Occidental, Tito Wilma. Subo man isang ating sitwasyon. Basta mas madamo kita iya sa Bacolod kumpara sa Negros Occidental. 41 nagdugang kahapon.
1,401. Kita ya isa lang, kasi kay highly urbanized city kita mo, na? Mas banamo pa kita sa kabugusan sa probinsya sa Negros Occidental. Kasi sa bugos ng Pilipinas, sila na 237,000 plus na. Kaya sa bugos na kalibutan, 27.2 million na ang infected sining coronavirus. Kita padayon man nga magaampo kag magapangamuyo, padayon kita nga magapaninguha. Hindi lang sa pulong, na hindi lang sa promesa, kundi kinahanglan aksyonan naton tanan. Kay kung hindi naton paghimuon, wala kita sang maayo nga padulungan. Sino ang makulag para sa atong kaluwasan? Sila? Sino? Kita mismo sa atong kaugalingon. Kano kita makulag? Abi mga anak, magtulupan yung duman bala ka mo kung ano maayo para sa atin. Para matapos na ni gareklamo ka mo, pero wala man ka mo nag-aakto. O, magluwas pa sila. Ay, kasi platantang atong kalangitan nga magulugan umon, ganyan. Pero tinga, kaduan sa ning update sa itong sini weather. Kaysa dalagan sa itong sini panahon sa paraya sa bugos na adlaw, ang weather forecast ng siyang pag-asa kaina, hambal, mangin matawhay ang dalagan siyang panahon sa bugos nga tungtun sa subong nga adlaw. Kag ang western section gid lamang sa Luzon, amo ang mapektuhan sa habagat. Tungod man dira ang bugos nga pungsod kalakip man dito ang Metro Manila, makabatsyag sila sa pagulugal-um lang, tugtog sa magalumon nga kalangitan nga may isolated man nga pag-ulan. Kag saligan man liwat ang mainit kag mapaan nga panahon karon nga adlaw suno sa pag-asa. Yes, insakto ina kumalin kay ina sang aga nagatagsi si Haring Adlaw. Ang silak ni Haring Adlaw tuman ka sa nagtama ka init, di ba? Pero subong nagagulugalong siya na. Pero may ang gina-monitor naman sa ating Weather Bureau nga si Typhoon Haikin na anay si Typhoon Christine, nasiplatan siya sa kalayon ng 1,585 kilometers northeast sa extreme northern Luzon. Ang Conmania, ang kabaskugon sa hangin, nagalabot sa 150 kilometers per hour kung may pagmadlis man, nga nagalabot sa 205 kilometers per hour. Pero, ang bagyo nga ina, wala sang epekto diri sa aton sa Pilipinas. Okay? Kung mainit kayo na, paligan naman natong subong, handong-handong, pero ang pagpanaliti kagulti man na pagtupa sang ulan, amo nang halalungan naton. Okay, Tito Wilma? Yes, katuan, tabala, di ba, tungod sa pandemic, sa karon kabudlay, no? May dahmo, gid sa kabudlayan, tanan nga hulag ta, apektado. Pati pagbakal sa pagkaon mabudlay, hindi ka padali-dali sigwanan. Kaya mo pa ni subo nga tama kang stricto naman sa implementasyon sa home quarantine task, adamo gari-reklamo sa naganya kapagwa sa executive order ang atong alcalde diri sa Bacolod sa mga pamiki, no, sa home quarantine task, kadamo sa pila ka mga kabarangayan diri reklamo, wala pa sila kuno, ang iban may anak pero ang iban wala na sa barangay hall kamo kadto dito kamo pangayo nan. Kag, siyempre, apektado ang tanan sa nambal ni Tito Wilma, di sana pagpamayad ka, bayad ka sa bill sa suga, bayad ka sa tubig, bayad ka sa internet kung may internet ka mo dira, kung may telepono ka mo dira, di ba? Tanan nga mga balayran naton. Gani, para malikawan ay paglapta sa COVID-19, may ginaduso sa karon sa Senator Fanny Angara, digital payment sa government kag private sector. Kaya nga hambal ni Angara, magluwas na malikawan ang madasi ng paglapta sa mga masakit, especially ang COVID-19, maning madasig iya kag efficient ang transaction in kaso por kaso nga magkaangko man gila yon fine digital payment system sa itong sinipungsod. Tigin komentahay naman sa senador ang pagsanyog sa digital payments diri sa itong pungsod Pilipinas, 27%
to 30% sa iya. Mas mataas ang 25% average sa emerging Asian countries, pero isa ka porsyento gihapon sa estimated volume na 2.5 billion payment. 2.5 billion pesos na 2.5 billion pesos payments kada bulan. Kagbase naman sa data sa Bangko Sentral ng Pilipinas, bangod sa wala banking offices sa pila ka banking punsod, kalakip man sa mataas na porsyento sa household na wala sa bank account kung nga sila nagapasugot man kag nagapasuporta sa sining ginaduso sa karon nga digital payment. Kay tungod dira sa iya muna ang rason nga ginapadali ang pag-SAR sa Senate Bill 1764 ukon ang Use of Digital Payments Act of 2020. Sa idalong sa siningahag na tanan nga national government agencies o kung NGA, ang mga GOCC o kung amo ina mga government-owned and controlled corporations, kag local government units or LGU, makaangkon sa ginitawag na utilize safe and efficient digital payments sa koleksyon sa taxes, sa mga fees na mabalayaran sa mga cost, kag ibang pagid nga pagbayad sa goods, services, kag ibang pagid nga mga disbursement. Payo man ang gani, pero sa amon nga mga ordinaryo, paano na iyaman kung di kami nakbalog, no? So, don't worry, kay tudluan man gihapon nila kita naton. In case din man nga mangilayin na, para hindi ka mabudlayan kadto sa Sineco, sa Basiwa, CLBC, din ka mabayad na sa inyo internet lan. So, sa kabay pa, may swertiho na man sa loto, tani, no? Kaya ang loto jackpot nila sigong kalabot na 100,000. 100 million, di tawin ma? Posible pagidya mo maglamot sa 100 million pesos ang jackpot prize ang Grand Lotto nga 655. Karon ina sa gabi ang raffle. Kaya mo nang habal sa pamunuan sa Philippine Charters at Sixth Office o kung PCSO. Sa mga mahilig sa numero, pag may swerte sa numero, wala na sila gadula, paglaom sa pagpasimpalan, sa pagtaya sa ilan sa mga lucky numbers. Hambal ganin ni PCSO General Manager Regina Garma, wala siyang nakakuha sa jackpot prize sa katapusan iya nga pagbola sining. Hindi patigan sa Sabado sa gabi. Kag may winning combination pa nga 41, 6, 36, 43, 19, kag 34. May jackpot prize nga 97,600,626 pesos and 20 centavos. Gani ginapaabot na magasaka pagid ang premyo nila or jackpot prize nila karon nga adlaw. Tinara isa ka lucky better o kung isa ka masuwad di nga mananaya iya dagdaog ni sa second prize. Kito ng second prize 100,000 pesos. Matapos nga nakaigo siya 5 ka winning 5 ka tawag sina 5 ka winning number combination na tungod sina na ada ginainganyo kamo sa PCSOI taya sa loto tungod basi tunog sa ila kamuang masunod nga maging milyonaryo. May 655, 645, ano pa na gani ibang dawe. But anyway, no? Ang Grand Lotto, syempre nag-raffle. Ang gina-raffle sa PCSO every Monday, Wednesday, and Saturday. So, wala. Yun, okay lang. Pero sa ito naman nila, mga motorista, itong sa mga drivers, sa ito naman mga drivers, arao pabuto naman ninyo, rollback sa presyo sa petrolyo buwas September 8. Si good news para sa ano ginakadako. How? Hindi una nga naghatag sa ila announcement or advisory. Amo ang Uni-Oil Petroleum Philippines. Siling nila, magabuhin sila sa presyo sa diesel. Sila 40 centimos, subtog 50 centimos kada litro. Labot naman niya 30, tugtog 40 centimos kada litro. Ang rollback sa presyo sa gasoline or gasolina, sometimes 50 tugtog 60 pesos naman kada litro sa kerosene. Sisunod naman sa mga araya sa all industry,
padayon nga magkaangkon sa rollback sa presyo sa mga petroleum products tungod sa manubo nga demand sa merkado kag mahinay nga pagpanyog sa ekonomiya sa pungsod bangod sa COVID-19 pandemic. Ay, salamat. Okay na lang daw. Okay, this ina nga itong mga updates nga lahat sa inyo. Karon nga adlaw, pero may ari pa ko din siklatan ni isa ning ang pagtawag ni bala nga Philippines, islan ibulos nila sa Filipino. Pero inaon nakasulod na sa dictionary, tanaw niyo sa dictionary.com. Kay opisyal nga ginakilala sang online dictionary nga dictionary.com ang tinaga nga Philippines. Kag ibang pagid nga informal nga katumbas iya sang pink na para tawgon ang isa ka pumuluyo sa Pilipinas pareha sa atong hindi Filipino tawag si isla na nila Philippines. Sila na malano. Femina natin ginagamit ang word nga Filipino o Filipina, depende kung lalaki man o kung babae ang ginatumod, no, di ba? Pero subong, mas suno sa ilang nga ginpasimple. Kag isa lang ang tawag sa mga ini. Babae ka man o lalaki ka man, Philippines. Ikaw, ano naman ina iya? So, sa dictionary.com, ining Philippines, ang tawag ini sa mga tao nga nabunag diri sa Pilipinas. Babae man o kung lalaki ang iya sinigender. Ginitlan ang letter nga O kag letter nga A sa word lang nga Filipino. Kaya kung lalaki ka Filipino mo, di ba? Kung babae ka Filipino. But actually, kung nag-Filipino kaya, either na babae o lalaki, di ba? Pero ginitlan nila para nga mabalaan din kung babae o kung lalaki ang gender sa Filipino. So, ginitlan ang letter nga O kag A sang X para magamit ni bisan sino. Kag inagali madugay naman nga ginagamit sa mga Pinoy sa Amerika. Kag abi ninyo ko na nagustuhan ina sang director sang sentro ng wikang Filipino sa University of the Philippines, Diliman, nga si Michael Andrada. So, saya, maayo inang action, maayo inang himo nga nakaangkon kita sang recognition kag sang consciousness raising angot sa mga gender neutral nga mga word. Gender neutral na panawag nila nga word. Kabayan sa komisyon, kabahin naman ni sa komisyon sa Weekend Filipino kung KWF, Commissioner Arthur Casanova. Baton, manggali ni, baton, man kuno nila, no, sa ila ahensya. Kaya nga, ginkakas nila sini ang division, ang baral bala, division sa tunga sa babae kag lalaki. Kag para man nga makalikaw sa ginatawag nga discrimination. O ini reaction, ini objection, pero inayamato na inagali sa dictionary.com. So kung mag-fill up naman tayo sa itong mga personal data, hindi na naman sa gender. Hindi mo na napagutang gali Filipino, kung parehas, kung si Tito Will, mabutang ka lang ako o kung lalaki man, Philippines. Hindi ka nabutang Filipino. Philippines. Ang ending X. Okay, so sa ito mga ginapangatuban sa karon mga palangga na ito nga mga tag pala lingaw-lingaw malang na ni Tito Wilma sa inyo bisan paano nga ma-divert na ito sa makadaling atong pamansaron, no? Pero ini siguro kasi na kita ba lang si una nga bisa nagamuklat ang aton mga mata, bisa nagabuklat ang aton mata apang padayon kita nga nagapabulag-bulag. Bisa nakabati ang aton mga dulunggan, padayon kita nga nagapabungol-bungol sa kamatuuran sa aton sitwasyon. Halin sa aton tag sa kapilian, sa aton komunidad, sa aton pungsod sa bugos ng kalibutan. Hindi nang siyo nga pamatian na ito, tag-aksyonan ang tanan. Kaya kung wala, hindi isa sa aton nga magsulag para magtingog kita, paano? San? Extreme. Ang aton na matahong nalalantunon, halin kay Corisa. Oras. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang magpalanggan. Okay, oras na si una. Oras na si una, nga aksyonan naton sa itong tag sa kakaugalingon, ang nga dapat na itong himuon para sa atong kayuhan. Hindi lang sa atong kaugalingon, kundi bugos nga pamilya, bugos naton nga komunidad, kag ang aton siyempre palibot, bugos nga tungtod kagos nga kalibutan. Hindi pa ulihi ang tanan. Ilabi na ang aton pagpangamuyo, sinahanglan padayon kita na mag-aon po. Yes, oras na from Curita para man sa itong sa mga palanggang ang mga tagpalamatigay sa mga neopod sa itong sa siniya nga hapon. Hi and hello, especially sa ilang mga radio, na? Sa ilang din ang mga radio, na? 684 kHz, sa mga nag-upod man sa itong sa FB Live. Updanay kita tub-tub tak na alas 3. Ada kita sa itong Facebook page, Action Radio Bacolod. Upod man na itong sa mga update ng mga balita. Karoon nga adlaw, mga updated ng mga balita. Kung maging kainas ang kagahon tugtog sa siningitiyon. Kag siyempre sa tanan namon ng mga matibong ng mga balita, pwede man kamo makabisita sa amon website. Na search nyo lang, log in ka mo sa www.actionradiobacolod.com.ph sa web petition sa kakaroon na www.actionradiobacolod.ph. Sa mga mahiligo naman sa YouTube, yes, pwede kita din mag-off the night. Pangitaon nyo lang na si Tito Wilma, search nyo lang Action Radio Bacolod. Upod man sa amon mga public affairs program, dari sa
Action Radio Bacolod. Ha, relax lang ha. Balik si Tita Wilma pagkatapos ang pinaka mga importante nga mga commercial. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapya na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo. Proseso, Golden Sun Finance Corporation. Okay, manam yun, kita sa ito sa mga kauturan din na kinupod sa ito sa Facebook Live. Oo, aton una-una gito, di ba? Aton magpagpangamusta sa inyo tanan. Mayong hapon lang dira, nagupod sa ito karon nga hapon. Yes, kay Nining Malu. Mayong hapon lang daw. Upod silang tuto, Larry Fuentes, mayong hapon lang. Kag, syempre, ara man si Virginia San Antonio Alpinda. Wow, salamat sa compliments, dear. Now, watching live lang ko dari sa Salen Homes. Good PM, Tita Wek, keep safe and God bless. Jean Osiser, oy, nag-birthday siya. Kasi no, itong birthday mo kahapon, bala? Na? Kahapon or sa last Saturday, wala ko kabalo ba? But anyway, belated happy birthday sa imo na Jean Osiser. Good afternoon, Tita Wek. Monitoring always. God bless us always. Keep safe all. Yes, thank you, man. Beboy, Bullets, Lobo Despi. Good nun, Ma'am Wilma. Good na mag-lockdown ang bilog na gross 1 month. Good na, pamagod siguro, kung okay na ba lang, pasugot ka mo, mag-lockdown bilog na gross for 1 month. Oh my golly, wala hulagulag. Ano na lang kita sina, hindi ta na magpasugot. Ano? Hindi ta magpasugot. That's why subong pa lang abibal, maghulag na kita. No? Maghulag kita, kag-supportahan na ito nga kanay-kanay ang paglaptasin ng coronavirus nga ini. Pero bantay lang kita, hulat kita sa mga updated reports diri sa Action Radio, na? Ma'am Elizabeth Malacca Gamala, good afternoon, Ma'am Wilma. Happy listening to Malacca family. Stay safe, everyone. Take care. God bless us always. Tita Wilma, kag sa tanan nga naga-monitor, good afternoon sa station ninyo. Good afternoon, man, Tita. Please greet sa family Sinieres ng Purok Garcia, Barangay Alangilan, kay Nanay Temya, kay Tatay Tutong Sinier. Tatay Tutong Sinieres, utod galit. Tatay Tutong Sinieres, kay Dansol, Rina, kay Kanoy, kay sa family Tubuok, kay family Soto, kay sa pinalangga ko, kay Boy Sinieres. Halong permi sa pagbiyahe. Thank you so much, Tita Wilma. Bing Superal Calanza, Emesino, good afternoon, man. Listening from Barangay Carabalan, Himamaylan. Stay safe, everyone. Take care always. Kay Sherilyn Oro Javier, good afternoon, Tito Wek. Kay sa tanan ng mga listener. Keep safe and God bless us. Always watching live na sa inyo. Salamat din. Araman si Kabatchmate Tinidino Cadiz Jane, good afternoon. Salamat, man. Yes. Si Tuto Mark Gabriel Salanga. Mark, good afternoon. Salamat man sa pagpupod kay Tita Wilma Caroniya nga hapon. Kag, syempre, Tita Wilma, ari din nag-send message. Ang isa na ton man ka, palangga magtagpalamati dira. Sa maaw sa linya. Sa linya, tawe. Lockdown kami, boss. Diri sa maaw, lagi kami kapreparar. Ahay.
Pwede pa man ka mo makahulag. Ang ahla lang sa masarangan natin, importante may gawion lang kita, ha? Inday Giselle Franco, ha? Masarangan na hinay-hinay lang kita kang magsinuportahanay lang kita. Okay? Kay Sherilyn Oro Javier. Patamyaw ko da galita sa mga frontliners sa Bay Center. Labi na gid sa akon mga hobby. Ako labi na gid sa akon hobby mga gid imo ya tawe. Labi gid sa akon hobby nga naga duty or duty da subong. Keep safe gid ka mo. Halong always. Halin na kay Sherilyn Oro Javier, ha? Kag magluwas sina Tita Wilma. Tawe tanan. Okay. Bingso Peral. Sali lang gid, ha? Kay Tutoy Sinieres, yes, salamat man. Kag relax lang anay, kay mabalik si Tita Wilma dugay-dugay, ha? Rose Guevara, relax, balikan ta kamo. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo. Yes, Action Radio Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magabasa ang sulat sa sining nga bahay. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang aton letter sender karon nga hapon, ari naman via messenger. Kag yes, nagapatawag ini siya kay Benedict, lalaki ang aton sini letter sender karon nga hapon. Isa ka frontliner. Kag kinahanglan niya man ni siyempre support mo. But anyway, Tito Wilma pagi sa itong sa messenger, basahon sa ang iya sini mensahe. Kag ang sulat ni Benedict nagasiling, Dear Tito Wilma, kamusta lang kag maayong hapon sa imo kag sa tanan nga katapos ang Action Radio.
Sa tanan nga nagapamati sa ila mga radyo, kag sa tanan nga nagaupod sa FB Live. Ito Wilma, kung may time kami kag indagisi, bisan pagani. Naga-monitor gid kami sa FB Live, ilabi na sa inyo mga programa, sa mga balita, kag sa imo programa nga This Is My Life. Tawgalang gali ako kay Benedict, hindi ko tuod-tuod nga nalay, pero kilala mo ako paagi sa akon FB account. Dito Wilma, isa ako nurse sa isa ka hospital diri sa Negros Occidental. Kasan ulang ako na-promote bilang head nurse. Halos 10 years na ako nga in practice sa akon profession bilang isa ka nurse. Hasta nga may bagong staff nurse nga na-assign, naging dugang sa amon tungod sa pandemic subong. Para sa akon, isa ko lang siya kaupod sa trabaho. Si Gemma. Pero abi mo, Tita Wilma, nega-admire gid ako sang iya kapisan, kag sang iya pagsakripisyo, kag sang iya paggid pasensya sa mga pasyente. Abi mo sa adlaw-adlaw nga ginhimo sang Dios nga ginahatag sa amon, kapoy kami sa pag-atipan sa mga pasyente. Tungod, madasig ang pagdamo sa ospital. Sorry, katul naman tutunan ko. Abi mo, sorry, gid. Kita ko gid tita isa kabe. Nga nakahibi si Gemma sa kakapol. Kag kanugod nga amat-amat nga nagakapatay ang iba nga pasyente tungod hindi nila malampuwasan ang virus. Kani naman, amo ang maukpan permi sang kaakid sang pamilya sa mga pasyente. Kunya, nagakadula ang ila palangka sa kabuti. Ito yung bisan ako sa kaugalingon ko. Daw hindi man ako magpati, nga maging biktima ako sa COVID-19. Gulti na lang ako nga hindi makaginhawa kung nagpalangduya. Maayo lang nga ara ako sa ospital sa ginatake. Samtang ara sa duty. Nangin malala ang akong kondisyon. Ang mga procedures na ginhimo namon sa pasyente tanan halos maagyan ko. Si Gemma ang nakita kung mahinalumon. Kaya nagapabatsyag sa iya concern sa tao nga may sakit pareho ko. Nabatsyagan ko gidita. Ang iya pagkasinsero na wala ko man napakita sa ibang hagig na mga pasyente. Tungod pareho kami sa trabaho. Kay para sa akon, trabaho lang kid. Pero ina nga kapinasahi, nagkita ko sa iya sa akong sitwasyon. Subong ko tita na realize sa ako na eksperyensyahan, sa nagmasakit ako, nadako nga bagay ang nahimo namon bilang yun para sa iya. Pasalamat ako sa mahal nga Diyos na naka-recover ako. Amat. Gani, samtang recovering ako, amat-amat ko man kay ginakalitan ang pag-joke-joke kay Gemma. Napaluyagan ko siya. Kagusto ko yung mga makapangasawa ng pareho niya
nga maayo mag-atipan. Wala na siya reaksyon, Tito Wilma. Bisan ano nga lahom, nagihipos na. Ina lang ang akon ma-share sa imo program, Tito Wilma. Ang mahambal ko lang sa mga pareho ko nga mga nurses. Be strong lang kami Sir Ariel, be strong lang kami Kag mangin optimistic kami sa amon profession. Gusto lang namon nga magbulig. Nga tani ila man buligan ang ila kaugalingon. Ilabi na sa mga wala or nagapawala. Labi na sa mga nagapawala lang nga kalain na gid subong sang sitwasyon naton sa bilog nga kalibutan. Tita Wilma, salamat gid sa pagbasa. Benedict. Okay. Sa imo Benedict, yung balya recovering kasi siya subong. Salamat, inauna gid sa tanan. Salamat gid sa imo na pag-share sa imo sini kabahin sang kabuhi. Matahom ang imo inagihan. Kag kabay ini makahatag man inspirasyon, kag mangin eye-opener. Sa aton mga kauturan nga mga bungol nga hindi man bungol, masiling inasulid-sulit kung ginaka hindi man gusto maghambal bala sa masakit bala nga mga tinaga. Sino ba lang nagapabungol-bungol nga hindi bungol, nagapabulag-bulag nga hindi bulag, nga makita nila matudtod na sitwasyon, mamatian ni ano gid ang gusto na katudtuod lang, masiling ang iban, pati ka na, hindi niya tuod tawi, pero kadamo na sa mga kauturan naton nga infected sang coronavirus nga nagasiling, tuod gid niya. Kay ako naga-suffer sini, naga-suffer sini, well, sige na ang pagpapituod din na ina. Anyway, sa imo tuto Benedict, madamo din kasalamat. Katakong sa imo din share karon na. Kag tuod din man. Madamo sa mga nurse na ginabudlayan, ginakapoy sa pagserbisyo, tungod na tuman kadamo sa mga pasyente nga ginadala sa ospital. Bisan gani dili na lang sa aton. No? Wala na lugar na kung sino man sa miyembro sa atong pamilya, bisan hindi pa ina COVID-19 ang kaso, well, wala ka na dalian. Kaya bisan sino sa ato doon nakadlok ng mga ospital. Totoo, no? Bisan magsipon ka lang kung maubo ka sa kasalang espiritu mo. Nan. Sa mga naka-insyende sa mga nagasimod. Pero yung iba na pati ka na. Imnan mo lang na damo tubig. Kanaan mo lang nakag-imnan vitamin C. Okay na iya. Manabala. Mga binertuldo, bala kong kaisa nga opinion o panindugan sa kabuhi. Hindi nato may speaker o hindi nato may intindihan yung klase sa mga persona. Mga anak, kundi nyo paghulatan sa inyo na matambo mo. Not onward, hindi nyo pagpahanugot. But anyway, una-una sa tanan, sa imo, nagpasalamat na kita to Benedict, no? Kag salamat din sa tanan nga mga front, kag backliners, na padayon na nagapasig-away, ang ini silang mga warriors naton sa COVID-19, sa inyong pandemic, ay ginatubang nato, mabuhay din kamutanan. In spirit, ang among tanan pagsuporta para sa inyo, pagpangamuyo para sa inyo. Kamo ang amon mga heroes sa karon. Kamo ang mga baganihan nga nagapaningguha, napapasibatuan ini nga matap na ini. Pero balik ka matawid, balikan sa yung sulat ni Benedict. Kasi tungkol sa pag-experiensya niya sa nasang pag-positive niya, dali siya nagtubo ang love sa iya. Kasi sa baguhanan ng nurse, na iya nakitaan ang kapinasahi bala. Nakita niya ang kapinasahi ni Gemma. Si Tuto Benedict na kung feeling mo, kay nabatsyagan mo din, nga pasado si Gemma, na maging partner in life for the rest of your life. Kasi nakita mo, ano pala si niya sa inyo, wala mo nakita. Kag wala mo man ganit mismo na-apply sa ibang mga pasyente. Kag wala mo nakita sa ibang mga nurses.
Kung okay siya, pangaluyag siya wala sa malain. Tutero ka man. Si Gemma dalaga man. Ha? Pero pamangkot na ito, way lang takabalo. Kung bala, naluyag, may luyag na siya sa imo. Kung wala, pero maimo, no? Maimo, basti pa lang may ara man. At kung five yan man ikaw. So, if ever good man, ang inyo istorya, di ba? Kung pagpangaluyag mo, yes, na in love man siya sa imo, maging inspirasyon istorya ninyo nga duha sa aton sini pagkabataan sa karon. Maging inspirasyon in the sense nga nagapakita sa inyo kabakod na inyo kabakod kag pagkasinsiro sa pag-atipang sa mga pasyente, kag inyo dedikasyon, mira na iyo kita sa mga kabataan sa karon. So, sige lang atang padayunay imo pagpangaluyag, ha? Padayunay imo pagpangaluyag, tuto ganito. Basta importante subong na intindihan mo, kag nabatsagan mo na, wala siya dun sa isa ka pasyente. Kag ang mga makabig na ton nga mga mapusnanon nga basi, pareho sa imo, sa inyo nga mga nun. Nga ang inyo profesyon mas sobra pa na let's say ang inyo pag-atipan nga mahatag sa inyo pamilya mas sobra pa sa mahatag ninyo sa inyo mga pasyente kag pagpabatsyag ninyo sa inyo sinikabalaka kaluoy sa mga pasyente o sa mga may nasakit, diba? Nursing mo, diba? Ang inyo role is to nurse the patient, mag-atipan, mabulisan para nga mag-anglo, di ba? So sa imo tuto binidek, madamo bin na salamat, kagang imo man din pangabay, kaambahanon, warrior is the child. Ari, pamati. Lately, I've been winning battles left and right. But even winners can get wounded in the fight. People say that I'm amazing. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
hapon ang ako nga istasyon sa Yes, Tita Wilma? that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword, look up for a smile. 'Cause deep inside this armor, deep inside this armor, deep inside this armor, the warrior is a child. Yes, from Gary Valenciano, Warrior is the Child. Yes, para man sa itong sa ni tagpadala sa iya sinistorya sa kabuhi. Good luck sa imo, Tuto Benedict. Ha? Ari lang kami din ni Tita We para sa imo. Okay? So, salamat. Sa iba na natong din ang mga panangga ng mga tagpalamati. Kamuman ko may mga istorya kamo sa kabuhi. Ngayon din ninyo balipatan. Nakahatag sa inyo sa leksyon o kung inspirasyon man o kung problema. Naluyag ninyo pangayuan sa personal advice ni Tita Wilma. Ara lang sulat lang kita dala din sa aton. Sa This Is My Life, Action Radio Bacolod, Burgos Luxon Street, Bacolod City. Kaya mabatong ginana naton. If not naman, tungod sa sitwasyon natong tungod sa pandemic, pwede gid basta may FB account ikaw. Search mo lang ang personal nga Facebook account ni Tita Wilma. Wilma Antipino Sugaton. May ara sorry. May ara dira send message. Click mo lang, type mo kay send. Mabato din na ni Tita Wilma. Ha? Okay, Tita Wilma. Kaya para naman sa pampagwapa niya da, arang celebrity Kojic soap sa nagaproblema yun. Sa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag for longer. Okay, sakto dira na mga palangga nga mga tagpalamati. Ara si Miss Seven Heaven. Miss Seven Heaven, good afternoon. Si Fidel Togle Ortega, good PM to Wilma, watching from Silay City. Keep safe. Thank you, kid. Kay Fidel Togle Ortega. New look at today. Ang yan katabi mo. Ano yung new look? Noong man ko gyapon. Thank you. Well, anyway, thank you, Sir Fidel. Rose Guevara. Good in action, Wilma, watching live from Alabang, Muntinlupa. Keep safe and God bless. Thank you, Rose. Thank you. Nunoy, good PM, Tita Wilma, lockdown dari sa maawas kagahon. Tresi ka purok dari sa may baryo maawahay. Ti maghalong gid ka munoy, ha? Okay, kamo dira na day Giselle. Okay. Kay Rockney Malinaw, good noon action, Ma'am Wilma. Salamat gid. Bia Jonathan,
Salamat gid sa inyo. Kag mayong hapon man kay Mike Jan Seva. Yes, kay Mike Jan Seva. At itawe mayong hapon. Hapon nga Monday. Gid kami diri. No, sa Moises Padilla, great lang happy birthday kay nang Viola Intera. Salamat gid. Aba, Viola Intera, happy birthday sa imo. Kag halina kay Mike Jan Seva ha. Good PM po, Inday Will, magapangayo kami tani talupango diri sa Pier ng Manila na tani pahinugutan na ni Mayor na pwede kami kapuli. Nga mga LSI po, tigi kami kadamo diri sa Pier. Kami lang niya ang taga Bacolod. Kami lang niya ang ang wala biyahe. Ang syudad sa Bacolod, mugin niya salamat. Dahil po, tigid ka budlay-budlay sa sitwasyon at diri sa Bacolod. That's why nga magulat gid kamo sa gusto nga tion. Kung ano mamilit ka mo nga kabudlay-budlay balahaw maintindihan nyo gid ina tungod sang kaso sang COVID-19 nan. Kung ano ang advice ang aton sini mga opisyal sang gobyerno magsunod gid kita. Pero extra careful gid kamo dira sa inyo mga nahamtangan ha. Stephen K. Bika Verjus, hindi ko ma-pronounce ang imo sining apelyido Stephen K. ha. Pasensya gid ikaw. Okay. Kag Vincent Chavez, Koy, good afternoon. Tawi mo sa taga-monitor lang ko diri sa imo. Get well soon, ha? Get well soon, keep safe. Kag ang maayo gid sige lang paninguha lang kita. Maayong hapon Tita Wilma. Palihog tamyaw sa family iligan kag mga tanan nga mga pumuluyo sa Asian de Canlaon uno nga nagapamati Julius Ayungon. Patamyaw ko gali yes dan na dear sa mga aton mga frontliners dito sa my base center. Salamat kid. Ara man nagaupod sa iton karon nga pon si Ens Formentera Cook watching from Cebu. Hi ma'am, good afternoon. Thank you so much. Okay. Kag ada man Tito Web. Sa may Perla, din na mayong hapon kay Doktora Celine. Doktora Celine, thank you, kid. Karon naman dugay-dugay, abalikan lang kamo ni Tito Wilma. Relax lang kamo dira. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang Katong sa ila, lipot lang na siya, lipoton ka lang tawi.
Kaya ini makabulig bang ini sa ila mo, kahit ang mga palangga ng mga tagpalamati. Ilabi na sa mga mahilig sa mga bulak. Ang hasmin nga bulak. Si subong nga mga sa moderno na sa karon nga panahon, di na tawag hasmin, kundi jasmine. Jasmine. Ini sanon nga bulak nga nag-symbolize sang love, beauty, and sensuality, di ba? Kag-ara sa bulak na jasmine or hasmin, ang pagpalangga, ang katakog. Kag ang kabaskog, sang karisma. Karisma nga siling nila lulumay na sakto na si sa gabi ang iya sinituman katahom nga baho ang tuman katahom nga ang iya sinikaamyon kung saan pa mga old very powerful nga nagalabot ina sa hindi sobra sa 100 meters ng kalayuan papanimakuan mo pang kahumusan ng Jasmine, di ba? Kaling naman ko yung hinabi Tito Jasmine, hindi nga Jasmine, ina sa aton mga old mo, sa amon ka-level, mga ano na iya. Jasmine, okay lang na. Jasmine or Jasmine, whatever. Amo mo nagyapon, di ba? So, kadamo sa mga term yung ginatawag sa Jasmine. Isa ini, sabi ninyo mga anak, isa ini sa mga ginakilala nga ginatawag Queen of Flowers. Kaya nga, labi kaglabaw sa mga klase sa bulak sa garden, mapanimakuan mo ni siya, mahaklo mo din na siya, kag nagahatag ina siya, nagadulot sa imo nga, mahamuk nga katulugon. Especially sa nagatipan sa iya. So, wala sa makalikaw nga hindi makahaklo. Ato na. Sang kahumot, sang Jasmine. Kung ini makita. Gani sa tanan nga mga bulak, ini ang tumakita sa mga garden, kundi tumakita kang may Jasmine. Ang mga nagkarning ginagawa niya, kasi kumot na iya mo. Ang bulak niya. Abi ninyo sa India, ang Jasmine ginakilala ini nga flower of mystery and magic. Again, flower of mystery and magic dito sa India. Kaya man sunod sa kasaysayan, nagaan ko ng Jasmine, ang nagaan ko ng bulak sa Jasmine scent. Kanisinan ko kay mga kababaihan, hindi ba may ara na sila yan sila. Kaya managapati ang mga kababaihan. Kaya kung makahaklong kalalakinan sa Jasmine scent or Jasmine scent, nagakaano sila, nagakadala sila, diba? Ang tuntong hinaganahan balkonan, nagakalumay sila na. So sa tiko naman, or panahon naman yung babae, bali nga kalaslon, ginapasuksok nila sa kulintas nga may mga bulak sa kasgin para mas pagin niya ma-inlove sa ila ang lalaki nga ila nga pagkaslan sila inding man niya mo di ba pinasaki sa ibang nga mga bulak tungod ang iya sinikaamyon pinakamabakod sa tiyong sang kagabihon ila binagid kon ang ara bala sa waning period o kung magabago no ang binulan ano kambal nila nga change langit lang naman na itirawa. So sa tiyon niya na, ay hindi naghahatag sang tama ka-strong sa iya sini nga kakumot man. So ang ngalan niya Jasmine, naghalin ina sa Persian nga word. Amo nagali. Siya pagkakitawin, Yasmin. Amo ginagali. Ang ngalan niya Jasmine or Jasmine, naghalin ina sa Persian word na Yasmin. Ano sinda Yasmin Pascual Dormido, ang matahuman, di ba? Yan, word sa lingon sa Yasmin, gift of God. Ganit kon, ang hambalan herbal medicine, ang tawag naman sa Jasmine or Jasmine, amuna siya ang gift of God. Okay gift. Damo sa mga mabuligan maniya nga mga ginabatyan natin sa itong lawas. Dako nga bulig sa may cardiovascular problem. Makakontrol sa cancer o nagapabaskog sa immunity. Nami man siya nga bulong sa hinanat, bulong sa constipation, o kung matigaan ninyo pagpagawa sa higo sa lawas ninyo, yes. Makakontrol man sa type 2 diabetes, sa mga mga dysmenorrhea, sa mga babae dira, sa mga hindi pagigkatulog, kung may problema ka man sa oral health problems, nami pagid sa rayuma, damo, pagid siya kung isa-isaon ko, damo, pagid siya, dengue, damo man, ang mahambalanggid naton
nga ang Jasmine or Hastin is a gift of God sa katawhan. So, ang pamaagi sa paggamit sini bilang makabulig sa atong ginabadyag, amo ang infusion, bot silingon, bot silingon ihulong lang ang dahon o kung ang bulag sa jasmine sa mainit nga tubig. So, ang decoction niya, ang sabaw niya amo nga, masilin na to, ginpabukalan bala nga dahon o kung bulag sa jasmine, amo na ang decoction niya pwede mainom na. So, ara lang na yan sa imo. Actually, bisan ano sa palibot sa atong kung kabalo ta, mga bulong na inak para sa atong kung kabalo lang kita, di ba? Okay, so inang na siya, ni Tita Wilma karon nga hapon, gani relax lang ha. Si Tita We, magabalik pa pagkatapos man sa sila ka mga importante nga mga pasibal. Kinahanglan kwarta, Golden Sun Finance Corporation. Nagatanyag sang real estate loan, car loan, truck loan, motorcycle loan, SSS Bank. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran gina. 4345. Ano pang ginahulat mo sa Golden Sun? Yes, salamat gid kay mayong hapon lang dira kay kay Molenio Original Arlene, good afternoon. Kay Teresita Quinto, kay Tumay, kay Ron J. Bulano, salamat man. Ki Yan, kay Sherilyn Oro Javier. Fidel Pogli Ortega, kay Tita Wilma, kay Miss Margie Haniva, salamat man. Halonggin. Sa tagsa-tagsa sa aton, always ginahambal ni Tita Wilma ang paghalong para sa aton sinitanan. Kag, syempre, Tita Wilma, ano katuod nga may, ano kuno katuod nga may nag-positive sa COVID dira sa Barangay Minuyan, Purok 9. Ma'am, hibaluon pa naton ina kay tiwala kami diya record no halin gina sa din kamo Minuyan Morsha, so sa Provincial Health Office mahulat kita sa update ma'am ha, okay. Kumiara na kuno nagwa balita mo nga sa may Purok 9 kuno sa may Minuyan Morsha may ara tingin na confirm bala kuno ano ina ka matuod sang pila man naton ka mga palangga nga mga tagpalamati. Okay, Tito We, kay B-Boy Bullets Tita Wilma. B-Boy Bullets Lobodespi. Elizabeth. Okay. Salamat gin. Kay Ens Formitere Cook. Salamat man. Ara gali Tita We Kay Raknia Malinaw mayong hapon. Kay Jessie Mark Ann. Ronelyn Almanero Maria sa Molde. Ma'am, salamat kay Jimmy Canieto, kag Subuman, kay Chris Laika. Good afternoon. Maniera Salvacion, Solidad, salamat man sa inyo. Hi, Inday Blaza, kag kay Inday Jenny Celeste Delphine. Yes, salamat man. Jermily Kabulahayon, Trinidad Emasino, kay Joshua Avia de Venegrecia Reyes. Salamat man sa inyo. Okay, enough lang nanay. Enough lang nanay. Kung maabdan pa na karon okay kyan.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolog nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon. Ila sa ni horoscope. Ari ang atong sa mga zodiac sign para sa atong horoscope karon nga adlaw, Lunas na Lunas, Septyembre 7 tuig 2020. Okay, Tito Wilma. Sa mga nag-celebrate sa ilang birthday today, September 7, happy birthday. Of course, sa tanan natin nga mga celebrator, mag-asawa nga nag-celebrate sa ilang wedding anniversary, happy wedding anniversary. Unang naton ang zodiac sign ng Virgo. Ang mga Virgo, amoy ni mga natawa Agosto 23, tugtog Setyembre 23. Virgo, pili ang happy thoughts. Mga maayo ka makapalipay sa mga dulong-dumon. Bisan medyo masubo ang imo ni heart na kinalang cheer up. Hindi kabagay sa tao nga may salabto na sa kabuhi. Gani, kayuang kaugalingon mo, padayon na ang imo pagkabuhi, di ba? Kinahanglan, it's not at the end of the world, damo pa sa mag-abot sa kabuhi mo. Kag ariho, sa horoscope mo, iliton mo ang imo hilig, ang imo hilig, iliton mo sa, ano Tita Wilma? Mga cactus. Wow, no? So, ano mo sa mga cactus, ang imo kung nahilig ka, kay malingaw ikaw. Masuwanti mo nga mga numero, 33, 53, 22, kay 44. Hindi. 33, 53, 22, 44, may 11 pa sa punta. Lucky color, ice blue. Sa mga libre naman, ang mga libra mo ini mga natao, Setyembre 24, tugtog Oktubre 23. Ikaw libra, mag-focus ka sa ginatawag ba lang nga good feelings. Kaya nga, inaamo ang maka-attraction kalipay sa imo kabuhi. Kag magluwas pa sa Tita Wilma, tagaan mo man, atensyon. Ang imo dira hinuptanan, anong imo pet dira na kay makalingaw ina sa imo. A stress reliever man na, ay, di ba? Masuwati mo man nga mga numero 13, 32, 23, 41, kay 52. Scarlet red is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, ang mga Scorpio na tao, Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22. Abi, tindoy ang bilog nyo nga balay na Scorpio. Kag, abi mo sa pagpanghimos mo, kag pagpanindo mo, makita mo ang dokumento nga madugay mo na nga ginapangita. Mga masuwanti mo man nga mga numero 25, 33, 53, 42, kag 13. Jade green is your lucky color. Sa mga Sagittarius na taon, Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21, kung may ginahandom ka, hulag ka, kag magsalig ka sa ginahimo mo, then mo man, sa pagpanamuyo.
para maangkon mo ang gabay nga kinahanglanon mo. Mga masuwati mo nga numero 36, 21, 12, 43, 54. Battle green is your lucky color. Sa mga Capricorn, amo naman ni sila ang mga Disyembre 22, tugtog, Enero 19. Ay, mag-practice ka on loving yourself sa imo horoscope para maangkon mo ang healing energy na magkapamag-antay imo pamatyagan. 25, 51, 12, 25, 51, 12, 32, 45. Your lucky color is cloud white. Mga Aquarius, Enero 20, tugtog Pebrero 18. Kung nabatyagan mo ang vibration sa imo pagpangamuyo, yes, mabatyagan mo gid na nag-amat-amat basko ng imo energy. Ina ang palatandaan na himuon mo ang nagkakadapat. Magtungot mo nga mga numero 22, 25, 45, 56. Your lucky color is one yellow. Nabatian natin ang unang zodiacs ang una nga bahin sa pagbasa nito sa inyo mga horoscope. Relax lang sa mga nabiling magabalik pa si Tito Wilma pagkatapos pa ang mga ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Patayon aksyon radyo bakolon sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kaintanan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA di pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga Ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Tita Wilma, nagapangabay man sa inyo, no? Sa sinigabahin kinahanglan neton ang mag-isa sa pagpangamuyo. Batok sa sinigapangatubang netong sa karon nga pandemic, ang coronavirus. Obdi ninyo ako sa pagpangamuyo sa Orasyo Emparata by COVID-19.
Oratio Imperata, batok sa N coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 N coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Kag madamo din salamat Lord, kabay pa nga pamatian mo man ang amon padayon nga pagpangamuyo kag papanawag sa imo ngalan nga mahatagan sabat ang amon ginapangayo sa imo. Kaluoy kami tanan. Amen. Pasensya na pala si Tita Wilma, wala na yasang panahon. So, utang lang ko ha? Mangutang lang si Tita Wilma sa inyo karon nga hapon kag sa mga nagapamangkot naman sa dira sa may maaw sa tuod lang. Ara na gid man may sabat na gid man, di ba Tita Wilma? Ara kay ang nagpagwa sang executive order, ari dihonan. Nagpagwa sang executive order ang mayor sang syudad sang Bago, Tita We, di ba? Na effective alas 12:01 karon sa tungang gabi o karon sa kaagahon Setyembre 8. Ipaidalom sa lockdown ang bilog nga barangay Maaw, Syudad sang Bago. Bilog id nga barangay. Ara sa official Facebook ni post, official Facebook page sang syudad nga the City Bridge, Bago City North Letter. Iga-implementar ang lockdown tungod sa pagdamo sang community transmission sang COVID-19 para nga mapasiguro gid ang safety sa mga residente sa lugar. So, mayo na nga daan, amat-amat na para makapreparar man ang kanandira sa may barangay mo. So, mga nag-message bala sa aton, kaya official na nga nagpagwas ang executive order ang mayor. Ha? Okay? Kay Mars Armonio kagadiding Pacheco, da pasensya lang gid, na? Kaya wala na si Tita Wilma sang panahon, kita na magapaalam sa inyo, kag salamat gid sa inyo pag-upod sa itong sasininga hapon. Ito naman Bible verse for today, alin sa Matthew chapter 5 verse 6, it says, "Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled." Salamat din. Buwas naman, standby sa metahong nga drama, mensahe sa pagsigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.